Sa number 5, lalaki nga nagapahuway sa waiting shed ang nabungguan kag napilpilan sang panel van sa Banwa sang Valladolid. May report sa Romeo Subaldo. Nag-shoot sa kalog ang ini nga panel van sa Crossing Pedyon, Barangay Tabaw proper sa Valladolid pasado alas 6 kainas ang aga. Istorya sa mga pahinantes sang van, padulong sila kuntani sa Banwa sang Isabela para mag-deliver sa ilang mga produkto. Nagasunod sila sa isa ka motor kag hana kuntani nga mag-overtake sang hinali na lang nga magliko pawala ang motor. Naalang-alang ang driver sang van, nag-upod na lang ini sa direksyon sa motor pero nabungguan siniya ang waiting shed sa corner. Nagasunod ka mo sa buli sa motor? Oo. Tapos? Layo pa miya. Tapos? Tapos namin kapaligos. Talang-alang. Nagrektade. Sabayan sila mo na iwas sa katulog sa likod na. Tubang, para sa tubang katulog. Oh. Di, baga na hulin sa kan tubang. Para sa yun. Okay. Nag-angkon ang duha ka mga pahinante sa mga bagra sa tiil bangod sa pagkabunggo. Pero natabuan man nga nagapahuway sa waiting shed ang 62 anyos kasi Arnaldo Ambubuyog alias Kano kay naga-jogging siya. Nabungguan siya sang van kag napilpilan sa magrekta ini sa kalog. Ginkinahanglan pa sang bako para maalsa ang van kag makuha ang biktima sa idalom. Napakboto ko sang tao, ginakuha na diyo. Hindi siya napinga parte sa muli. Sa muli gid siya na Sa effect. gumagin na sa ipit ko. Okay. Lubong na siya. Oo. Amo tong ginbako, amo tong kuasa. Oo. Totally black yun siya. Gitom na. Wala na ginawa. Wala siya na lumusad. Lumos yun. Lumos pa gid. Lumos pa gid. Dadat ulan na siya na lumos pa siya. Lumos pa gid. Ulan pa gid. Gigisambay na to sa Ang driver sang motor nabagrasan man matapos malapot sang van. May pag-istoryahan na sa tunga sang tiglawas ang kumpanya nga nagapanag-iya sang van kag pamilya sang biktima. Sunod sa mga residente, kada aga kinaangda na sang biktima nga mag-jogging kag kaina natabuan gid nga nagapahuway siya sang matabo ang insidente.